ginrekomenda sa National Bureau of Investigation ang 3 ka counts sang grave threat kag 1 ka count sang inciting to sedition bato kay Vice President Sara Duterte. Nakitaan ang rekomendasyon sang kopya sang affidavit sang investigasyon nga nakuha halin kay Representative Terry Ridon. Wala ginbaton sang NBI ang pahayag ni Duterte nga ang iya pamahog nga pagpatay kanday President Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos kag anay House Speaker Martin Romualdez ang isa lamang kakondisyonal. Sunod sa NBI ang mga pahayag ni Duterte, klaro nga may tinutuyo ini nga magpamahog sa mga opisyal. Ginrekomenda man sang NBI ang kaso nga inciting to sedition bato kay Duterte bangod sa pahayag sini sa online press conference sang Nobyembre 2024 kag sang Oktubre sa amuman nga tuig kung sa diin nagbuya ini sang pahayag nga naisip sini sang makaisa nga pugutan sang ulo ang presidente. Sunod sa mga miyembro sang House Committee on Justice, ang affidavit magaserbe nga mabugat nga ebidensya bato kay Duterte sa iya impeachment hearing.